May nga adlaw mga bata, andam na ba kamo sa aton pagatun-an? Pero bago sina, palihog sa pag-subscribe, kag pinduton ang bell button para updated kamo sa aton mga videos. Ang aton pagatun-an, Science 3. Ini para sa ikatatlo nga markahan, Module 4, nga may tigulo nga gamit sang kasanag. Nabaloan nyo ba mga bata nga may nagahatag sa aton kasanag kun adlaw? Kag may nagahatag sa aton kasanag kun gabi. Bago sina, sabton-anay naton ang unang nga hilikoton. Diin sa mga laragway ang nagapakita sang paggamit sang kasanag. Isulat ang check kung ang laragway nagapakita sa paggamit sang kasanag kag X naman kung wala. Una, very good mga bata! Ikaduha, very good mga bata! Ikatatlo, tama! Ika-apat, very good! Ikalima, tama!
Usishaon naman naton ini. Sa diin nagahalin ang kasanag. Duha ang inhalinan sang kasanag. Natural nga kasanag kag artipisyal nga kasanag. Natural nga kasanag. Amo ni ang mga kasanag nga ginbuhat or ginobra sang Dios. Pareho sang adlaw, mga bituon, bulan, kag sapat nga may kasanag. Artipisyal nga kasanag. Amo naman ini ang mga kasanag nga ginobra sang tawo. Pareho sang suga, Christmas lights, chandelier, posporo, kandila, flashlight, kag traffic lights. Paano bala naton ginagamit ang kasanag sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi? Nagabulig para maapresyar ang katahom sa mga butanga ara sa palibot. Ang kasanag halin sa adlaw nagabulig sa tanom sa paghimo sang ila pagkaon. Nagabulig sa mga kasapatan nga hilway nga makapangita sa pagkaon sa ila palibot. Nagapasanag sa mga puloy-an. Nagapasanag sang palibot para makabasa kag makahimo sang adlaw-adlaw nga mga hilikoton. Ang kasanag nga ara sa headlights kag backlights sang mga salakyan nagabulig nga makita sing maathag ang alagyan kag mahilway sa disgrasya. Ang kasanag nga ara sa streetlights nagabulig para manginhilway sa katalagman ang mga tawo kag salakyan nga ara sa karsada. Ang kasanag nga ara sa mga butang pareho sang cellphone, computer, kag telebisyon nagabulig para mapuslanon ang mga ini. Ang kasanag nga ginagamit sa mga siyentipiko sa mga butang pareho sa teleskopyo kag microscope para sa pagdiskubre kag pagtuon. Tandaan naton mga bata, duha ang pwede nga halinan sa kasanag. Natural kag artipisyal nga kasanag. Ang natural nga kasanag ginobra sang Dios. Ang artipisyal naman, amoy ini ang mga kasanag nga ginobra sang mga tawo. Ikaduha nga hilikoton.
Basaha sing maayo ang mga dinalan. Isulat ang husto kung ang ideya husto kag sala kung ini hindi sakto. Una, kung ang isa ka lugar nga may kasanag, madulom ini. Very good! Ikaduha, makita mo sing maathag ang mga butang sa imo palibot kung may kasanag. Very good! Ikatatlo, makabasa ka sa kagabihon kung wala kasanag. Very good! Ikaapat, mahimo sang pagkaon ang mga tanom kung may kasanag halin sa adlaw. Husto! Kalima, mahilway ka sa disgrasya kung wala sang kasanag sa kalsada. Great job, mga bata! Kung nakabulig sa inyo ang aton video, hindi malipat sa pag-subscribe, kag pinduton ang bell button para updated kamo sa aton bago nga mga videos.